Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga stall owners dapat nga bayaran kung pilagid ang ilang utang sa syudad sa pag-arkila sa mga pwesto sa Manukan Country. Yari ang report. May 8.6 million pesos ang kabilugan nga utang sa mga stall owners sa Manukan Country. Sa tinuig na nga ginasukot sila sang balayran sa pag-arkila sang pwesto sa Manukan, malapit pa lang 1 milyon ka pesos ang nakolekta sang Benitez Administration. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, hindi na kinahanglan pa nga i-condone pating mga penalty sa utang sa mga stall owners, bangod makaduwa naman ka beses nga na-condone ang ila balayran. We're not at this time geared into condoning, kay actually hindi magidlag ko ang balances mo. Imagine ang stalls 2,000 to 50 lang na per month. Mas dako pang markets sa ano? Ang iban nga portions, protect yung natawag mong area sa Manukan mo. So that's why gina-review it, there might be restrictions. Ginpahayag naman ni Mayor Albi Benitez nga sa karon iya gina-consider ang public-private partnership agod ma-develop ang Manukan Country nga isa na sa mga atraksyon sa Bacolod. Samtang wala pa napagwa ang condonation ordinance, magapanukot man ang alkalde para sa utang sa mga taga Manukan. As of now, wala ordinance, so manukotis naman. Sabay naman sang arrears sang Burgos, Libertad kag Central Market, padayon nga gina-review sang syudad ang posible pagpatuman sang restructuring program agod mabayaran nila ang ilang nga utang. Nico Delfin para sa DGCast Negros.